Ginathan sa isa ka bumbo abogado nga saranggid mapasakaan sang kaso ang mga individual nga nagapakahuya sa social media sila mga kahugugma kung ang mga ini ang nagluib sa ila. Hindi may kang tanan sa video nga ginpost sa isa ka content creator sa din gin-expose ini sa social media ang ginaligat pangluib sa iyang nobya. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Donnie John Almio, iya ginpahayag nga nga tikang sa mahulog sa cyber libel kag violence against women and children nga kaso. Ilabi na ko ng pagpost naghalit sa dungog kag nagadala sa emosyonal nga kasakit sa babayi. Suno pa sa abogado nga pagpakahuya sa social media, ginagkabig nga psychological views. Ginpatag man niya nga pisar nga gintunto sa isa ka tawo. Hanya kagugma, wala sa ginamatarong isa ka partido nga pakahuyan niya partner sa publiko. Ilabi na kung hindi sila kasal. Nagpanomdoman si Attorney Almio sa malain nga paggamit sa social media nga sarang magresulta sa legal nga mga konsekwensya. Posting about cheating in social media should never be the norm, no? Is quite problematic. Kaya nahambal ko na may legal na implikasyon. As a matter of fact, kung ang isa ka tao mag-post parte sa isa ka tao nga nag-cheat parte siya, kag pareho sinabi sa sitwasyon nga ni ginngalanan, bi o kung ginpakita kung sino, pwede maging liable ang tao nga ang tao nga nag-post. Isang ginatawag naton nga number 1, cyber libel. Kag number 2, I would say pwede man siya maging violation sang sang violence against women and their children nga lahi naton.